Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Happy panyaga sa mga kaaksyon ta, tigirigma na, tigpalanyaga na, pagamat-amat na. Sa paghimos ang palanyagahon, sa way pa makahimos, pagpreparar na, para siguradong sigurado solve ng aton sininga, kinahanglanon sa aton siningatian sa sininga udto. Wow, tigirigma na.
Sige, sa mga kaaksyon tang pamati na sa sining auto, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa aksyon. Balita, Banat, Bulig, magasalyada na nga aton sining mga balitaan gikan sa News Center sa CantongNo Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues. Dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan plus ang aton sining mga balita lokal gikan sa aton sining mga action reporters. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? No, natublag naman kita. Ay, pwede. Sige pag-practice lang sang health protocol ta, parang hindi madugangan ang problema, no? Natapos nga 41 to ang nagpositibo sa COVID-19 sa isa ka call center ining Transcombla dira sa may area sang daan nga Old Airport Hall. Ay, perte, no? Sige, kabay pang hindi na madugangan galang astana. Pero may mga report nga 8 sa 41, 8 ang outside Bacolod, no? Kabayuntang hindi maglala, no? Kabayuntang nga dira lang asta ang numero. Ay, puwerte. Sige, mag-ainop na kita mga kaaksyon. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa mga kabaranggayan kag kapurukan sining syudad sang Bacolod? Epektibo subong adlaw February 1, 2021 ang syudad kag probinsya yara pa sa MGCQ sa gyapon ng status mga kaaksyon, no? So may mga limitasyon sa gyapon kag sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental kabayon ta sa mga banwag kag syudad okslang ang aton sining pag sinalayo. Kalakip man mga kaaksyon sa aton sining mga kaaksyon dira sa oriental side sa aton sining isla. Kamusta iya kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kag tubtob sa bugos nga Western Visayas kag sa malabutan sa aton sining pagwaragwag. Magainom danay kita mga kaaksyon dugay-dugay sa liadahon ta ang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Sa kinanda na ko ang inyo sa kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:34 ng aton oras. 11:34 na mga kaaksyon anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial. Mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Protokol sa pagpagwa sang resulta sa swab sample sang Negrense Yuki variant suspected cases. Wala pa sang klaro sunod kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang kag ining parte sa sa 8 sa 41 ka mga call center agent nga nagpositibo sa COVID-19 ang hindi halin sa Bacolod, meaning sa probinsya siya, no? 8 sa 41. Tigo Blakso nagakabalaka sa posibleng pagdamo sang kaso. Samtang sa Bacolod City Government Center, balik na si Aksyon Dale Salazar, gikan sa pagbakasyon niya. Sa Bacolod City Government Center nga balita, Transcom kag 5 pa ka iban nga BPO ga panawagan o kung papanaugan sang notice of violation subong adlaw bangod wala nagtuman sang backtrack ordinance. Kag BCPO naman nga balita sa Bacolod City Police Office nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kang tanan sa anay siman magapangatubang sang patong-patong nga kaso sa pagdala sang armas lutang matapos nga madakpan sang kapulisan.
Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden sa syudad sang Kabangkalan na dakpan sa social distancing o nagbato sa pulis na kuhaan sang shabu. Samtang sa balita naman sa special assignment, sigabalita ni Aksyon Artay Hupon, LTO Bacolod ginahulat pa ang guidelines angot sa implementasyon sang Republic Act 11-22-9 o kon Child Safety in Motor Vehicle Act. Ining bata lang hindi pwede sa front set daw sadto pamaningin patigayon pero nalipatan subong ginbuhi na naman, no? Sige, mas mayo man na. Samtang sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, ini may kang tanan sa ginabulubantad 200,000 pesos nga balor sang kalitan nga na-record sa sulod sa kaina sa sulod sang isa ka o kon sa sining sunog nga nagluntad kaina sa Barangay Mandalaga. Search and rescue operations padayon sa missing mangingisda. Ginapatigayon pa sa mga katapos ang Philippine Coast Guard kagiban pa nga mga kalyado o kon mga kasimaryo man kag pamilya sang sining biktima. Kag maki-update kita karon kay Aksyon Alvin Graba kay mag-report siya sa isang ka purok dira sa area sang Barangay Villamonte angot sa reklamo sang homeowners sa isa ka persona man lang niyo pero ginpablatter sa Police Station 4 ang ining kaso. Karon dugay-dugay hibaloon ta ini mga kaaksyon. Samtang sa balita naman sa out of town sa siyudad sang Cadiz, sigabalita ni Aksyon Roger Gote, 21 anyos nga lalaki, pilason matapos nga ginbuno. Sa siyudad naman sang La Carlota, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, anak patay matapos ginlutang sang iya kaugalingon nga amay sa banwa sang La Castellana. Sa balita naman sa nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, ini may kangtanan sa 5.6 million o kon 5.6 milyones nga doses sang bakuna gikan sa Pfizer kag AstraZeneca mag-abot na sa sining nga bulan. Kag taniyag sang simbahan nga mangin vaccination sites aprobado na sang Department of Health. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kag diriman sa Region 6 sa syudad sa Bacolod, kag Negros Occidental. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sirigin pang headlines karon lang dugay-dugay no mahina ang kalaban. Pero sa mga kaaksyon ta, i-like kag i-share ang aton sining programa plus pagpadala sa inyo sining mga mensahe. Kaya tagan ta na igtalupango dugay-dugay ang mga nag-share kag nag-like sa aton sining program. Ayos. Sige dira sa aton sining Facebook page sang CantongNo Radio Bacolod. Plus ang aton sining mga kaaksyon nga yara sa website sang www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton mga kaaksyon. Ginaknowledge na namon kamo sa inyo sining pagpakigupod sa inyo sining palatuntunan. Sige, daligid lang kay yari ng resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa ginabantayan gid sa Los Carabanan. Yari ng resulta sa sining adlaw sang Lunes, Pebrero 1, tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 4 kag 7, liwat 4,
Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha, kay unahon tani anay tira mga nag-likes kag nag-share sa aton sining nga programa. Ayos. Sige, kay plastar tanay mga kaaksyon na parang siguradong sigurado ang inyo sining nga pagpamati, no? Ipadala lang mga mensahe niyo kay tagan to na karon ig talupangod si paring Alexander John Terwell ga monitor na sa sining mga inoras. Ay puwerte. Sige daligid lang ha kay plastar tanay para siguradong sigurado mabasahan tangin nyo sining nga mga mensahe, no? Ayo nga ginguba naman ang dalan sa circumferential. Ay perti damo sila guro budget dira guro na sa tubang sang new government center bot mo sing ganon na da. Sige, daligid lang ha kay plastar tanay ni sa mga kaaksyon ta nga pakigupod na sa aton sining nga pagpangalagad. Ayos. Okay, ari na. May siyam na ta ka mga shares nga nabato, no? Siyam ka mga shares. Kay Rofi Libran, may lang nga pagpamati Rofi Libran. Kay Gian Resisio, may lang nga pag-monitor. Kay Christine Minies Villalobos, may lang nga pagpamati. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, good morning lang. Kay Anthony Jones Havilio Siblano, may lang nga pag-monitor. Anthony Jones Havilio Siblano. Kay Efren Banaglorioso, may lang nga pagpamati. Efren, no? Banaglorioso. Kay Stelier Anghila, may lang nga pag-monitor man. Stelier Anghila, no? May lang nga pagpamati. Sa kay GGC Kasanag, sir, may lang nga pagpamati, no? Kay Betki and sa kay Chachani kag Myla Primavera. Ayos, dagang salamat gid mga sirs and ma'am, no? Kantuan ta naman ang aton sining nga mga nag-like sa aton sining nga programa. Sa kay Alex Montesa, yara na siya, si Bia Jonathan, may lang nga pagpamati. Christian Roa, kag Stelier Ocon Erwin Gonzales, may lang nga pagpamati. Merlin Dicto, kay IC Dead People. Ay, pwerte si IC ba? IC Dead People. Ay, pwerte. Miguel Nambong, Rene Gonzales, Juna Gasataya, may lang nga pagpamati. Kay Tu Tuerco, Valencia Kenneth Jennifer Reyes Manan, kay Sram J. And Sandra J. Villarete. Sandra G. Villarete, may lang nga pag-monitor. Kay Tidi Tokere Senior, no? May lang nga pagpamati. Kay Probilino Marquino. Kay Romero Ville. Armando Gusiauco, may lang nga pagpamati, Sir Armando, no? Kay Merivin Tamayo Villanueva, Bon Olmido, Shatia Pancho, Philly Morales, Quilio Aliesa, kay Martin Aliling, may lang nga pagpamati. Kag Teres Clamada Dosaran, kay Rafi Fermo Gallo, Robert Delfin Estefano, kay Arlan Sales, Apol Iscarten, kay John Marie Radok, Rinaldo Reparo, kay Chris Kerry Paul Javier Tanatan, good morning lang. Kay Mary Jane Albiar Chorema, no? Kay Stephen Reginio Alcala, may lang nga pagpamati, Sir Stephen. Kay Rod Kauntoy, kag Amafil Ormando. And Alfred Almaraz Jr., lakip na sa kay Cheryl Ribadomia Vargas and Chudy Nograles Manalautao. Kay Lizelle Miranda Sakare, may lang nga pagpamati. Lovely Tolentino, present man siya. Kag si Andy Jing Gonzaga. Likewise sa kay John Ray Tidoso Bilarmino. Kay Liam Lagonsad. Kag kay Madam Virgie Olpenda.
kay Veron Elie, kay Inting Biboso, Martin Gonzales, kay Cor Caballero Gillian, no? Kay Mary Ann Minente Amadora, likewise kay Victorino Apuhin Romanillo. Sir, may lang nga pagpamati din subong na-assign din si Sir Victorino Romanillos man. Richard Plandes, kay Atia Kim Eriman, Ansar Espital, kay JR Piloriana, kag Ronaldin Armamento. May lang nga pagpamati sa inyo tanan-tanan. Ayos, sige, first pa lang ning imbukada sa ngaton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan. Karon dugay-dugaya ang iban pang mga kaaksyon tang nagpadala sa inyo sining mga mensahe, i-try naton nga mabasahan ini tanan-tanan, no? Sige, daligid lang mga kaaksyon, standby. Manong balik kita sa Diligid Lamang Madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, Kapatid Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:49 atong oras mga kaaksyon. Sa nagapamangkot sa resulta sang Small Town Lottery o Conestiel 437 437. Ayos, sige. Para sa imo sining nga pag-ehersisyo ho, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule, no? X5 Kantuan tanang balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon Dorel Kabatoy ni may kang tanan sa 5.6 million
milyon nga doses ang bakuna gikan sa Pfizer kag AstraZeneca mag-abot na sa sining nga bulan ho. Yehey! May bakuna na kita. Ha? Tanyag sang simbahan nga mangin vaccination sites. Aprobado naman sang Department of Health kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa bugos nga syudad sa Bacolod, Negros Occidental, kag bugos nga Region 6, bugos nga Pungsod, Pilipinas, kag bugos nga Kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yaring countdown sang mga balita upod na kay Aksyon na Dorel Kabato gikan sa News Center. Aksyon Doors, mayong to. Yes, Aksyon Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ginpahayag ni National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer kag Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga paabot na sa tunga-tunga sa bulan sang Pebrero ang ginabulubanta 5.6 milyones nga doses sang bakuna gikan sa Pfizer, BioNTech kag AstraZeneca. Nasaad sa sulat gikan kay Aurelia Nguyen, ang Managing Director sang World Health Organization-led COVAX facility, nga magabaton ang Pilipinas ang inisyal nga 117 ka doses sang bakuna gikan sa Pfizer, BioNTech sa tunga-tunga sang Pebrero para sa una nga quarter. Natala na pa man nga kumpirmahon ang delivery sang kompanya para sa mga supply sa masunod pa nga quarter sang sini nga tuig. Magabaton man ang Pilipinas sang halin sa 5,500,800 tubtub 9,290,400 ka doses sang AstraZeneca vaccine para naman sa una nga duha ka quarter sang tuig. Ginklaro man ni Galvez nga ang kadamuon sang bakuna nga ginpain sa Pilipinas ang indicative kag magadepende pa ini sa global supply. Una na ginatagan sang Food and Drug Administration o kon FDA sang Emergency Use Authorization o kon EUA ang Pfizer kag AstraZeneca para sa safety safety nga magamit na ang ilang nga mga bakuna sa tion nga may supply na para sa Pilipinas. Samtang bugos naman nga ginabaton sang Department of Health o kon DOH ang tanyag sang Catholic Bishops Conference of the Philippines o kon CBCP nga himuon nga vaccination centers ang mga simbahan nga magabulig resolba sa problema nila sa pagpangita sang dalagko nga lugar para sa pagpatigayon man sang vaccination. So kay Health Secretary Francisco Duque III, mapadasig ang paghatag sang bakuna sa lokal nga level bangod sa halos tanan man nga munisipyo kag mga syudad ang mayara sang simbahan. Di magluwas diri mapataas man ang kumpiyansa sang publiko sa pagpabakuna matapos ang suporta nga ginhatag sang mga obispo kag kaparian. Una na nga gintanyag ni CBCP President kag Davao City Archbishop Romulo Valles ang mga simbahan bilang lugar nga patigayunan sang pagpangbakuna kag agod makabulig man ang simbahan sa padayon nga pagtinguha sang gobyerno nga pagtapna sang pandemya. Nakahanda man ang mga obispo nga magpabakuna sa atubang gidya sang publiko agud mapataas man ang kumpiyansa sang publiko sa bakuna nga ginabakal o kon ginbakal sang gobyerno. Mga simbahan na yung target ni Aksyon Doors? Ang simbahan man mismo nagtanyag. Nagtanyag parang simbahan nga may mga lugar diri sa Pungsod, Pilipinas nga ginapatigayunan na sang misa. Okay. May mga eskwelahan man pwede man. Gani man. Tapos may mga gym man gani nga pwede man gani. Hindi man siling i-saturate gid ni tanan nga mga areas ni pero hindi pa man saturated ang mga areas ni nga simbahan gidabing. Oo. Pero hindi pa man ni guro final gid Aksyon Rex. Bali nagtanyag man lang guro ang simbahan just in case kulangon or kung ano man dra. Kay Driga sa aton sa Bacolod may duha ka university nga nagtanyag mismo sa ilang na sigurado ang mga universities and colleges mismo nagtanyag gani man Aksyon Doors kay daw duwa tong nagsignify mo si Sir Molina kag si sinutong sa University of St. LaSalle. St. LaSalle kag STI.
Okay na yung mga eskwelahan, mga gym nila, pwede na. Pero siling simbahan daw, hindi naman na insaktong balay na iya sang mahal nga makaako. Hindi na yung balay ni COVID-19 na. Oo. Mismo ang simbahan man to yung ano yung mong nagtanyag man. Sino to galing obispo to? Si Romulo Valle, do padikit na yan kay Davao City ni Aksyon Rex. Padikit ng iyang obra. Ay, galay. Padikit kadamo sa mga lugar Basta i-separate lang ng simbahan blaya sa kwan, pwede gid na mga eskwelahan da or nano kay wala man na ginagamit na mga gymnasium. Correct. Si BCP President kag Davao City Archbishop Romulo Valle siya managambal. Sige. Mulong hindi sagot si Father Rex. Sige lang Tingnan mo man sang space actually gid Aksyon Rex. Sige, sa update naman sa world records ng COVID-19, ang cases sa bugos ng kalibutan yara na sa 103,523,190. Ang nagkalamatay, 2,237,720. Kag ang nakarecover, 75,126,759. Sa Pilipinas, pinaka-latest niya data, yara kita sa 525,618 cases ng COVID-19. Ang nagkalamatay, yara sa 10,749. Kag ang nakarecover na, yara sa 487,551. Ang Negros Occidental, 6,615 cases. Wala sang bag-o. Aksyon Rex kagapon. Zero sila kapon. Yes, pero ang Bacolod, saan kahapon may 13, pero I think why na dinadala ang 41. Why na madala? It's either karon pa na guro sapon or maybe buwas. So karong guro sapon, okay na sa guro. Base ari na ni record Action Rex. So magluwas sa 13 nga nadugang kahapon sa Bacolod, may 41 pagid ka mga call center agents Action Rex ang nagdugang positive sa COVID-19. Samtang sa bugos nga Western Visayas, may 28 nga nadugang kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 23,189. Ang active nga cases, yara naman sa 1,152. Ang recoveries may 11 na dugang kahapon, nagdala sa 21,333. Kag wala sang bago nga napatay sa Western Visayas, gani nagapabilin sa 698 ang death toll. Balita, nagikan sa News Centers. Action Doors? Yes. Happy birthday, anay kay yes, Miles. Happy birthday kay Action Tracy Asubong? Ika-12. Panupuan ito pag Charot. Happy birthday kay Aksyon Miles Robles. Ika-13 niya. Tingala ko damo sang balloons. Mga balloons kag flowers mga flowers ara naman tapos ang mga ang preparasyon na gid sa pagdamo-damo. Grabe gini iya. Kung nga konto medyo way lang tumayo pero iya gabi gini sa grabe gid ang preparasyon ni Aksyon Miles no. GMT anong okay lang na? Hindi siya kakaon, kaya na siya gabuduti. Da lang na saya. Lantaw lang siya, no? Balon lang siya. Ati may ara na sa galiyaw, naulihi, patay gali sa iya. Kada asig sa iya. Tingala ko pag commercial, kung naging ginaway ka, lakat na yung pagwag, gali kaya muna ito galing binitbit siya pagbalik. Grabe, safety yan yung kagalingon. Happy birthday, Aksyon Miles. Yes, happy birthday, Beshi Miles. Happy birthday. Yes, balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Kabatu. Una sa balita ng sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Aksyon na Dorel Kabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon no Radio Bacolod. Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 11:59 ng aton oras. Kadasig lang no. Sige Kadtuan tanay si Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Ambot ko na labot na ni Aksyon Alvin ang Homeowners Association sa sining problema kag reklamo nila daw puro kabakawan bla barangay Villamonte dang sakop mo dramo. I-check tabi si Aksyon Alvin Graba sa Patrol Plus sining
search and rescue operations para sa missing nga mangingisda nagapadayon sa gihapon. Suno sa Philippine Coast Guard kag ginabulubanta 200,000 pesos nga bili sang kalitan na record sa sunog kaina sang aga sa barangay Mandalagan. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Bay, good, mayong udto, bay. Mayong udto, bay. Oo. Kamusta? Okay lang, bay. Naghalin kita dito sa puro Kabakhawan. Kabakhawan, gidman? Oo, pero negative dito, bay. Nagsulod kita mismo sa circumferential roads doon. Nagpatulong kita sa puro Kabakhawan. Nakakato kita sa ilasin nga basketball court. Wala dito sa may ginapatukod nga puluyan. In fact, naka-istorya taman. Ang ilasin nga purok kagawad. Ang purok kagawad si Ronnie Redalino. Pag si Ronnie Redalino, maning nakadaog man gali, atong listener, nakadaog ni siya sang una sa 500 ng gintawgan mo kuno. Siling niya, gintawgan ko na ni Aksyon Rex mo. Tagaan niya ko 500. Sa diin, mapalaron sa nagdaog bala, Aksyon Rex. Pero anong next sa Kabakawan nga purok da? Herbias? Herbias Aksyon Rex, pero sa kilid, diri amo ang Herbias, mga squatters sa area. Apit na lang bala, Aksyon Rex, sa may Taytay. Area gyapon sa puro ka Herbias. Check naton diri nga may malalakton pa dito sa sulod, siling ko. Check na ni dugay-dugay kay kung may-ari basketball court na diri dampi. Wala na madugay nagagawa kami, kay dito kami una halin sa police station number 4. Sa station 4? Oo. Nag-record to? Negative to record, Aksyon Rex. Uy. Wala sang record ni istorya taman. Pila kang blatter officer. Sirinya wala man diri sir may nagpa-record. Ay gali ka o sige kay rektahon na lang namon. That is why una kami nagpadulong dito sa area sa Kabakhawan, and it seems nga paagi man diri kaya puro kagawad Romy Redalino negative Action Rex. Balikan taman nga karon ang Herbias mismo, no? Para i-check ta, i-double check ta ang veracity sa reklamo Action Rex. Para kahit paano may baluan ta kung ano gid bala kag kung matutuod nga gintindugan sang balay ang basketball court. Malumapon mo na iya nga basketball court alampangan ka mga kabataan. Oo, kagagin patindugan sang balay. But anyway, Action Rex diri kita sa aton sining balita entrada pa lang sa nahaunang adlaw sa bulan sang Pebrero na tupok ang sang kalayo ang puluyan ni Nilda Mabilog sa 60 anyos ang purok Mahogany, Abgasa, Barangay Mandalagan, diri sila sa Bacolod. Actually natabong ini nga sunog, Aksyon Rex. Alas 12:20 antak na kay nasa kaagahon. Sunod diri kay Fire Chief Inspector Rodel Legaspi. Sa sunod siya ang ining sunog nagdangat lamang sa first alarm. Pag wala nakalapot sa iban nga panimalay, that is why isa ng gid kapuluyan ang nasunog. Kaga totally damage ang ining puluyan ni Nilda Mabilog, kaga ginabulubanta 200,000 pesos ang kahalitan sang sining sunog. Sa karon Aksyon Rex sunog kay Legaspi, nagapadayon man ang ila sining investigasyon, especially kay arson investigator si FO2 Renil Ivan Labansawan. Agad dato hibaluon kung ano gid bala ang cause o kung gintunaan sang sunog, kay wala pa nila may baluan Aksyon Rex kung ano ang cause sang sunog. That is why duwat nga ginsugo sini nga magbalik si Labansawan dito sa lugar sang insidente. But sunod diri kay Legaspi, sa amuman nga insidente, ginpayag sini nga wala sang napilasan sa sunog apang ang tag-iya sang balay nga si Nilda Mabilog gindala sang iya sini nga pamilya sa hospital o private hospital matapos nagtaas bala Aksyon Rex ang blood pressure kunti dala sang kakulba kaga iban pa and ginabulubanta nga posible nagtaas ang blood pressure dati sa Gilayon nga gindala sa Riverside Medical Center. Samtang ang upod siningi sa balay, kaya ang ining balay Aksyon Rex no siya duha ng gidlamang ang nagatiner ining sinilda Mabilog kag ining isa pa diri Aksyon Rex tupad sining balay or rather ang upod sining balay Aksyon Rex ang gilayon nga ginadalaman sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital.
ni matapos man Aksyon Rex nga nangin unconscious o nadulaan bala animo on nalipong Aksyon Rex ang upod ni sini sa balay nga si Pedro Saison nga gindala gilayon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kay suno sa sa pagpadulong niya dito sa Regional Hospital kagina sang kagahon unconscious pa ni Aksyon Rex. And ginpasalamatan man, of course, ni Legazpi ang mga volunteer fire brigade sa siyudad sa Bacolod sa madyasigman nga pag-responder. Ari ang pahayag ni Chief Inspector Rodel Legazpi. So far, nagapadayon pa sa karon ang aton investigasyon tungod man sang effort sang aton Bacolod City Fire Station sang aton Volunteer Fire Brigade bil sang aton mga pumuluyo na tapna naton sa gilayon ang paglapta sang sini nga sunog. So amon ding siguro ang aton dako nga pasalamatan nga despite nga magamay ang alagyan kag dikit-dikit ang pamalay pero wala siya naglapta. And sir, ano ang gintunaan sang kalayo sir? Sa karon hindi pa namon ma-identify tungod sa amon pa i-follow up investigation no? So sining adlaw sa bulig man sa mga witnesses kag sa mga tao mismo nga nag-start sa sinasang balay. As initial sir atong lalaki, kamusta na siya sa karon sir? Sa karon ara siya sa Corazon Locsin Regional Hospital kag before kami nagbiya sa usisa man unconscious din siya. Subong man ang ang tigulang tagiya sang balay gindala man sang katapos ang ilang pamilya sa Riverside Hospital. Pangod na ni siya sir? Wala man siya na pero tungod siguro sang kakulba. Tungod siguro nga sang gulping nga tabo tungod gabi ni siya. Daw nagpanik siya. Nagtaas siguro ang presyon niya. That's why nga naglayo ng pamatyag niya. Aksyon Rex ang kabayan. Bali, duwa galing na ospital ni. Ang isa, amuning na... Si Pedro Saison. Si Pedro Saison? Oo. May mga paso ni siya? Hindi sila paso Aksyon Rex. Kundi ang isa, ang babae, ang tagbalay abis Nilda Mabilog, nagtaas ang presyon. Tapos ang laki, Ang lalaki na dulaan o nalipungan bala Aksyon Rex. And kagina, gindalaman dito sa Regional Hospital, kay unconscious man Aksyon Rex. Pero sunod sa iya, wala sang nabilasan. Only, bangod man sa may mga edad na iningkatuha, at amo ni ang natabo Aksyon Rex. Sa dugang paginaton nga balita, nagapati man si Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander nga si Lodovico Librilla nga buhi pa ining missing fisherman nga si Teodorico Castellano, 36 anyos. Actually, tumandok ni siya Aksyon Rex sang barangay Hagamit sa siyudad sa La Carlota kag temporaryo nga nagatiner sa banwasang barangay Miranda banwasang Pontevedra. That is why nga tugtob karon nagapatigayon pa ang search and rescue operation sa Philippine Coast Guard. Upod man ang mga katapo sang bantay dagat nagod makitaan ang ining missing mga mangingisda matapos ginaligar nga naglumpat sa iya sining sakayan. Agod kun tani kuhaon ini balang iya sining tubig, balunan bala Aksyon Rex ang tubig. Pero ang natabo diriya, wala na nakabalik sa ila sining sakayan. Matapos nga ginaligar nga masyado kadasig. Sa ako na mabaskog bala ang balod Aksyon Rex. That is why dugang pagida diri ni Librilla kagapag pakiga angot man sa upod niya nga sang nadula o kuna sa upod abi ni Castellano nga si Reynold Catalan. Suno sa iyang mabaskog ang balod Aksyon Rex. That is why nga daw why niya nanina rescue pa kag actually kin pangita ni isang mga pila ka mga mga mangingisda man galing kay wala pa sa gihapon nakita. That is why nga nagapati si Librilla nga buhi pa si Castellano. That is why padayon pa Aksyon Rex ang ining search and rescue operation granting inisya ang nadula missing sa tong tinalikdan pa nga Biyernes. Ari ang pahayag ni Commander Lodovico Librilla.
unfavorable sir ang dagat natin yung sir. Anong posibilidad, sir? Search and rescue o search and retrieval operation? Nakita sir, we're hoping to get sa person. Kaya sunod sa iyo po sir na atagan naman sa sanggahan sir para sir na makalutaw sa bitis sa dagat. So may upod galit ni siya, sir, no? Yes sir, sa panaysayon. Search and rescue sa Gyapon? Yes sir, yes. Aksyon na sa kabahin gida lamang sang pahayag diri ni Lebrilla. Report sang patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Ang ining bahin builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Jamont Hotel. Nagatanay sa inyo sang ila sining Katuantang balita gikan sa New Government Center upod na kay Aksyon na Dale Salazar ini may kangtanan sa Transcom kag lima pa kay iban nga BPO papanaugan sang notice of violations. Subong nga adlaw bangod wala nagatuman sang backtrack ordinance. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Dale Salazar. Sa detalye, Aksyon Dale. Action Rex sa subong adlaw iga-serve sa Bacolod Emergency Operations Center CantongNo ang notice of violation bato kini sa anom ka mga dalagko ka mga BPO companies sa syudad sa Bacolod bangod wala naga-implement Action Rex ang backtrack ordinance no. So sa anom isa direction Rex ang confirm nga wala naga-implement amo na siya ang Transcom matapos nga natukibana nga may 41 niya ka mga nag-positive nga mga empleyado Action Rex sumalin sang January 23 tubtob kahapon nga adlaw January 31 Action Rex sa sila nga mga adlaw may 41 sila ka positive cases rason nga gin-conduct lately or recently kaning surveillance testing sa Bacolod DOC Action Rex. Actually nagsugod ang pinakauna kaso no January 23 Action Rex sa ka 21 anyos nga lalaki ang residente sa barangay Bata no kag gin-obserbaran gin-surveillance ang EOC tubtob nga nag-attack Action Rex ang cases rason nga nag-conduct sila sa surveillance testing sa January
January 29 kag 30 kag out of more than 500 ka mga empleyado ti amo ni siya Aksyon Rex 33 tanan ang nag-positive sa surveillance Ang testing. 43 ne? 33 Aksyon Rex ang nag-positive sa surveillance testing alone, no? Okay. Kay ang previous nga record niya from January 23 hasta January 28 may mga pipila na ka mga isa, duwa, tatlo hasta nga nag-tingob Aksyon Rex nga 41 tanan. Ang ning record January 23 na hasta nga natapos ang surveillance testing Aksyon Rex dira sa bahin sa mga empleyado sa Transcom. So, gin-confirm sa ato ni Dr. Chris Sorongo ng Deputy for Medical sa Bacolod DOC ng Transcom kag 5 other BPO sa Aksyon Rex ang wala nag-usa sa backtrack pero sunod siya hindi pa niya mapalayag since magapangayo pa siya sang lista sa MITCS nga mo ang nag-uyat sang database sa Aksyon Rex ang sining backtrack kundi nagakadto ang mga tawo nga nagascan sa gila sining QR code sa pagsulod sa mga establishment Aksyon Rex. So kay Dr. Chris, tanan nga BPO sa Bacolod, naka-register sila sa backtrack pero wala nila ginawa sa Aksyon Rex ang application bala sa cellphone para mag-scan ang empleyado nga magsulod, ano oras sila nagsulod, Aksyon Rex, kag kung ano dira ang mga additional tagida nga mga information once nga magsulod sila sa isa ka building, no? So mo naging clear ni Dr. Sorongon, naka-register pero wala gina-implement ang backtrack system or ining application yung ginausara para mag-scan sang QR code sa mga empleyado Aksyon Rex. So no siya tay makabigin nga breach of protocol Aksyon Rex since tanan nga mga establishment no required gid yang magsunod sa backtrack ordinance or city ordinance 941 rason nga subong adlaw ti ilay ni iga-serve ang notice of violation kag gina-expect within 24 hours mag-comply Aksyon Rex. Ano ni nga mga BPOs company nililiwas sa Transcom ni? Transcom pala Aksyon Rex ang na-confirm sa ato ni Dr. Sorongon. Ang iba ni check pa, ginaulat niya pa ang lista sa MITCS. Kaya ang MITCS, amo ni siyang nag-auyat sang database, no? Kung di nagakadto ang sa Katawo, Aksyon Rex, diri sa may siyudad sa Bacolod, sila ini ang may uyat, no? Sang records para sa backtrack nga pagpatuman sining ordinance Aksyon Rex. So, pero sa 41 kakaso kuno to, 8 ang hindi taga Bacolod? 8 ang out of town kag 33 ang taga syudad sa Bacolod Aksyon Rex. So, amo na note according diri kay Dr. Christie na conduct naman ang surveillance testing subong adlaw gin close ang Transcom for may aid no nga disinfection sang Bacolod CDRRM kag kay nga siya man nagmando nga for 24 hours nga closure para ma-implementa ang nagakaigo nga disinfection Aksyon Rex. Yung ginakabig na siya ni Dr. Chris nga workplace transmission Aksyon Rex nga nagalaton-laton na bala no sa ginaobrahan or sa tining BPO company rason nga according siya dapat hindi gid sa gihapon or sundon daw sa gihapon. Hindi man ibag-o sa ato ng workplace ning daw naglaton-laton blaga daw primero daw may isa man ka call center tung una-una gid Aksyon dahil correct Aksyon Rex dito sa may NGC Dampi daw na erase naman lang to kay daw why naman kag balik na sa normal kuntani tiyari naman no ang Transcom no. Amo na siya pinaka-latest ang Transcom kag bangod sa mga positive cases na tukibati wala sila nag-usar sang backtrack Aksyon Rex nga naghatag sang kabudlayan sa contact tracing team para i-monitor no ang aktibidad dira sa company or ang mga nagasunod. Transcom today sirado? Sirado sila Aksyon Rex kay may mga pulis gabantay. May mga pulis gina-deploy Aksyon Rex para wala dira masiguro wala may makasulod dira. Pero sige disinfection sa lugar no? Sige Aksyon Rex sa subong adlaw dako may nga building sila may naka-floor Aksyon Rex magamba kaya call center ti lapad ang work area ang floor nga ginatawag no kada ti amo ang hambal ni Dr. Chris no nga amo na Aksyon Rex nga hindi gid magkumpiyansa nga bisan ang bilog na da nga building ilan da ginaako para Aksyon dela ito may idea kada? Yes Aksyon Rex daw naka-visit kita dira one time sa area dako ini siya nga building nga ako 500 pila gani 590 plus ang empleyado naging pedalom sa surveillance sa testing Aksyon Rex. So
So amo na siya ang resulta no 41 ang iban dire nga nag-home quarantine no nga close contact pa sa COVID-19 positive ang bali Dr. Chris. Once ka maglapse na ang 14 days nga home quarantine no ati pwede na sila makabalik sa trabaho Action Rex. Kay kung madumduman may iban nga BPO company Action Rex nga nag-implement sang work from home pero sa nagkanay-kanay na ang COVID-19 cases ginpabalik naman sila bala on-site nga natawag Action Rex no nga hindi ka na sa balay kadto ka na sa office sa pagdaganhagan sang COVID-19 cases sa Action Rex. Ano ang tingog ni Dr. Chris sa Sorongon sa Bacolod DOC? Actually, ang sinasabi Dale is that all of the PPO centers have registered sa backtrack natin. Okay. So the means say on the registration side, they are compliant. But the problem is, they are not using the actual backtrack system for their employees. So yes, they are registered as a company sa aton backtrack. But the problem is, there's no record of activity as far as this registered call center agent, call center companies are concerned, as PPO. So pag yung na pala nagpa-register ka, pero ang tao mo, magsunod, wala mo mag-inastan sa backtrack. That's why, when we ask our NITCS to give us a copy of these PPO centers using the backtrack contact tracing application, nagwa nga inang na wala nagagamit ang application hindi nga actual, hindi nga work cases. Okay. So because of that, we will be serving notice to these BPO centers that they have to strictly implement what is in City Ordinance number 941, our backtrack contact tracing application. If not, then we will be we have no choice but to implement the penalties as prescribed by City Ordinance number 941. Ang first offense may fine sa 1,000, ang second offense 2,500, then ang third offense 5,000 pesos. Action Rex, actually, under 941 ordinance, nubo man lang ang penalty. 1,000, 2,500, kalang third offense. Amo na siya ang 5,000 pesos kutob sa mga establishment nga wala nag-comply sa backtrack ordinance. Sabay Dr. Chris, for sure may pipila pa ka mga negosyante nga wala sa gapon nga nag-implement. So kabay pa nga mag-survey ning warning sila Action Rex para magtuman sa City Ordinance 941. Update, balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Dale Salazar. Kabayon tangaway na nakapares. Amo lang na ang call center kagati sa dalayon lang mampawan man na ang mga ka-aksyon tano. Asymptomatic to that is why nga galing damo-damo gid sila 41 close anay for disinfection ng lugar dira sa call center nga ina Sige, daligid lang mga ka-aksyon, standby anay. Kay matagtapila ka mga commercials, balik lang kita, dugay-dugay, standby, Aksyon Art, Hopon, Aksyon Marlon, Hinovia, sa balita, gikan dra sa inyo, ginamtangan. Ang joint una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:24 ng aton oras. Sa iluan tanay si Aksyon Art Hopon sa special assignments. Ini may kang tanan sa LTO kung Land Transportation Office Bacolod ginahulat pa ang guidelines angot sa implementasyon sang Republic Act 1120 o 229 o kung Child Safety in Motor Vehicle Act. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Hopon sa special assignments.
Sa detalye, Aksyon Art. Kinahulat pa karon ng Sumex ang LTO Bacolod nga mahatagan sila sa IRR kung kopya no, sa implementing rules and regulation angot sa sining Republic Act 11229 o kung ginatawag na Child Safety in Motor Vehicles Act of 2019 no, sa rin. Ang sa Manila, ang advisory sini February 2 or buwas ng adlaw ang implementation dito kay kuning kaso Aksyon Rex nga mag-violate ka sining kasuguan may ara no sa first offense ang penalidad nga 1,000, 2,000 sa second offense kag may 5,000 pesos sa third offense kag pagsuspender sang driver's license sang nagamaneho sa salakyan tubtob isa ka tuig. Now, ining safety measures o kung ining ginatawag na RA 11229, pina-required rin nga kung may ipod ikaw nga kabataan kapin pagid kung nag-edad 12 anyos sa paidalom, ang tulig ginatakos manigani kinanglan bisan 12 years old kung taas abi ang height nga nagalapaw sa at least 4.92 feet pwede kaya mabutangan sa regular belt sa masalakyan para nga kung yung kaso ay ginapalayo ma-accidente at least safety. Pero kung ang mga nag-edad 12 panaog nga mga magagmayang kabataan di siyempre kinanglan noon mugid ining bakol sito kung pulungkuan nga dra kaya si parado ay pahamtang agod sa seguridad. Isiling ni Mr. Ruben Campos nagpamuno sa LTO niya ready malang dari anytime ang aton enforcement unit in case na mag-abot na ang kopya gikan dito sa Regional Office 6. Yari ang tagpamuno sa Bacolod City LTO District Office nga si Ruben Campos. Once makareceive na kami sa guidelines nito on the regional office na for implementation, then may inform kami sa public kung saan nagid ang implementation sa district office. Kasi bago lang siya ma-approve niya bill o lay, mahulat kita sa implementing rules o guidelines ng central office action artist. Sige man sila conduct mo sa campaign. No, particularly sa mga unregistered, mga kolorong violators. Sa pinakamahin na LTO, gyapon nga balita, ang sa Motor Vehicle Inspection System naman, ang center nga ginapatukod rin sa Bacolod, may ara na inspeksyon nga ginapatigayon ang Department of Transportation at other government agencies. So kung may ara na green light, umpisahan na ini Aksyon Rex ang pagpatuman naman sa Motor Vehicle Inspection System na diri i-inspect ang tanan nga parts ng imo sining nga salakyan antes ka magparinyo sa pero anong status ni posible madayon na ni sa Manila ginumpisahan niya sa Manila ginumpisahan na ni ginumpisahan dito yung Aksyon Rex sa Manila diri lang ni sa aton kay ang panay nagumpisa naman sa Region 6 ang nag-gross lang ang Bacolod kay wai pa di sang equipment kag wai pa sang private company nga nahatagan authority nga mag-operate sila. Tuwari ang confirmation ni Mr. Ruben Campos. Nag-conduct na sang evaluation, testing sa mga equipments, no? Para ini sa approval na, no? Sa Department of Transportation kung saan i-grant ang ila permit to operate. Hopefully is first quarter of 2021 ma-start kami ang motor vehicle inspection center sa Bacolod. Sa Subong wala man kami backlog, gina-priority namon Subong ang mga online appointment. No? Pero sa parayag ni Mr. Ruben Campos ang latest ako ng uliinis ng portion para niya sa registration why backlog pero ini na pilang nahot gini ang registration nila kuning kaso nga ang iba mo ay nagbayad para additional charge sa motor vehicle inspection system. Ang Aksyon niya, Aksyon at Tayhupan na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Art Tayhopon, balita gikan sa Special Assignments. CantongNo Radio, Philippine Standard Time, las 12:29. Sa iluhantang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia kay Sigob Lacson, nagkabalaka sa sitwasyon ti 8 sa 41
nga positibo ang halin sa Negros Occidental. Kabayon tanging di na ni magdamo pa. Ibalaon tani ang report ni Aksyon Marlon Hidawiya kag maki-update tabi kung nagabot ng swab sample sang Negrense ang uto sa suspected nga Yoki variant latong nga kaso. Kaya wala pa klaro suno kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hidawiya. Aksyon Mar. Aksyon Rex may kabalaka nga nabatsagan subong si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa siring panibagko na naman nga kaso ang COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod matapos nga nibaluan niya sa 41 ka mga call center agents nga nag-COVID positive. Walo sa mga ini ang nagapoli outside Bacolod City. Pa Aksyon Rex iring walo hambal ni Lacson nagasakay ni sa public transport silingon pampasahero nga salakyan nang ginakabalakad niya nga base kung damo Lacson Rex sa mga sa kontak. Isa pa diri luyag man ni baloon sa gobernador kung anong pitsa nung adlaw nga nagpuli ni sa sila sa nga puloyan. Ang baligo na identify na iring walo kung kandesin o kung din sila nga nagapuli nga panuwa kag syudad diri sa Negros Occidental. Di may aramas lang ginahimo ng tikang subong Aksyon Mar sa direct contacted sa family? Yes, may initial ng move action Rex kay mati ining walo sa nasiling na ni Gov sa nasiling tara na identified action Rex. May contact tracing gini nga pag patigayonon namunuhan mo na rin sa gobernador ang ginatuwag protocol la. Kaya mati nakalabot basta lupangon sa gobernador nga may pila ka mga call center diri sa Bacolod nga wag comply sa backtrack ordinance sa Bacolod. Ambal ni Gov ang gobyerno probinsyal ya since ka nagsugod ining pag damo sang kaso sang COVID-19 wag gid Aksyon Rex panubo or nagpahuyan sang ila sa ni protocol nga gina-implementar same man sa gyapon Aksyon Rex. Sa bahin naman sa mga government workers dara sa provincial government hambal ni Gov may advice kini siya perme nga kung pagpugtaw aga lain matsyag hindi na mag-duty. O dapat pabalunay sigida ang ila sa nga supervisor. Tapos malala mag-communicate mo. Kung lain good matsyag, pakuribong anay sa balaya. Amo nang dugay ng advice ko ni Gov Lacson sa tanang-tanang nga mga provincial government employees. Yari si Governor Bong Lacson. Of the 41, I think 8 are residing outside of Bacolod. So it was important and I think they have already been identified. My worry is how these 41 went home during that time. I understand many of them, especially the 8, took public transport. So that's my worry. I hope it did not spread it even further. But the fact that the 41 have been identified, well, at least they can be quarantined and treated. I think Bacolod is on top of the situation. They will have to deal with the company if there were any protocols not followed. Our protocol has been there from the very beginning. There's nothing to, Bacolod has its own protocol. They have their own reason. So as far as the province is concerned, we will continue with our protocols. Like we always tell our government employees, when you wake up in the morning and not feeling well, do not report. I think what happened there in Transco is the said individual actually still went on duty. It's really a discipline on all of us. We have to be disciplined enough to know when we should go to work or not. We will constantly remind not only the government employees, but all workers that if you're not feeling in, just stay home and inform your superiors on what to do next. Ang komento kag gamay nga panugyan ni Governor Bong Lacson. Kinaulat naman Aksyon Rex nga resulta sa 4 na to ka samples na ginpadala sa Philippine Genome Center dito sa may Metro Manila. Wala pang resulta, no? May ginpag-Aksyon Rex nga resulta ang DOH, ang Department of Health. Akuran kay 8 ka mga negative results. O galing,
ay babaluan kung bala sa siring 48 ka mga Dala na negative tong results. Ligov ko lakip na rin apat ka mga likrente. Gani man. Si Provincial Health Officer Dr. Hernando Mimbon, istorya ko man Aksyon silang wala pa na isang klaro balang protocol or insakto nga protocol ang pag-examine tubtob sa papagwa sa resulta pagdeterminar sa ring UK variant Aksyon Rex. So basi palang kung maka-communicate naman sa mga hapon ang mga taga-DOH sa Manila Central Office sa bahin sa provincial government sa Negros Occidental, mapamaluna kung bala na itong resulta ang apat ka mga nag-rensing suspected UK variant. Ang kaaksyonigikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinuboya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid Aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radio Philippine Standard Time, las 12:36 ang atong oras, 12:36 na mga kaaksyon. Sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta, may TC anay. Kulang balang imo sining lawas ang vitamin. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod
nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra. Mayo lang nga pagpamati kay Yorba Quiniol dira sa Kingdom of Saudi Arabia. Mayo nga pag-monitor Yorba Quiniol kag kay Idi Laos kag kay Nanay Isabel sa Victorias, Cane Town Victorias. And sa kay Joval Trinidad, mayo lang nga pagpamati ga-monitor siya subong, no? Sa din ka Sir Joval Trinidad. Kay Estelier Anghila, may lang nga pagpamati kag kay Inday Teresita Bayot Estelier, no? May lang nga pag-monitor. And Alex Montesa, nga Bacol City additional safety for our children or additional expenses for motor vehicles inspection system sa Rex. Ayos. Gani man. Mugid na, laban gid. Rosalina Arellano Espadero, may lang nga pagpamati, no? Annalyn Hardinico, dira sa Barangay Busay, Bago City. Likewise, ano ning siling ni Sir Alex Montes, sa mga call center agents, grabe magpaburot sigarilyo kag vape. Di plus pagid expose ang likod sa aircon equals COVID-ness. Gani man. Sige. Warliton ni siya may lang pagpamati, no? And sa kay Jomer Store, may lang pagpamati Jomer Store, sa kay Roy Docdosel Sayat, no? May lang pagpamati dira sa Barangay Tigbao, Calatrava. Si Roy Docdosel Sayat, no? Likewise kay Leah Younger Esquivel, may lang pagpamati from Talisay, Leah Younger Esquivel, no? Chris Vilma Treyes, may lang pagpamati dira sa East Homes 3, Barangay Stefania. Salamat gid Chris Vilma Treyes. Kay Torres Alex dira sa Purok Laurel, Mansilingan. Kay Susan Gonzales, may lang pagpamati man. And lakip na sa kay Joseph Oria, no? May lang pagpamati Joseph Oria. Okay. Likewise kay Rowena Castillo de la Cruz, pa-shout out lang ko sa duha ko kabata kay Renier kag Kishel de la Cruz. Salamat gidalin sa kay Rowena Castillo de la Cruz. Ayos. Efren Banaglorioso, may lang pagpamati Efren. Taga Ibi Magalunan Habiliana family, no? Ginatamyaw lang ni Efren Banaglorioso. And sa kay Jane Javier, may lang pagpamati, pa-shoot out lang sa Prime Water, daw naglain na ang service, wala tubig kunaga, lapit na isa ka bulan. Jane Javier, sa din nga area, Jane, lugta i-text me. Okay. Si Rowena Castillo de la Cruz, taga Purok, Masagana, Barangay 6. Thank you so much, Madam Rowena. Salamat gid sa pagpamati, no? Chudi Plesario, may lang pagpaniagaman, Teresita Quinto. Kay June Villarosa, may lang pagpamati dira sa Stonehaven sa Granada. Kay Carl Amiel de Halandra, no? Carl Amiel Halandra, may lang pagpamati Carl. And sa kay Percy Ortiz Tiayon, may lang pagpamati, no? Kag ginatamyaw lang ni Sir Alex Montesang, iya sining goddaughter, no? Advance happy 9th birthday si sa Amor de la Piña. Patimuan na siya si Rex. Timo ka na da ko, no? Sige, sanong birthday yan okay. Taga Manaplag si Carl Amiel Halandra. Salamat gida. Kag may lang pag-monitor sa taga Banwa sang Manapla, no? Percy Ortiz Tiayon, ara na siya, Binji Kuyugan, no? Salamat gid from Silay, no? Binji Kuyugan from Silay. Ayos, Tidi Tokere Senior ho, may lang pagpamati sa Barangay Sagasa, Bago City, gatutok gid kami adlaw-adlaw. Salamat gid Tidi Tokere Senior. Ayos. Ayan John Cañete, may lang pag-monitor kay Karen Grace de la Cruz sang Manapla, no? Ayan John Cañete. Sige, dito sa dalom, kay nautod na to, kay na pa to. Nautod kay
Makati City. Okay. Sige, halong lang da Estelier ang hila. Thank you, Gid, no? Asyong Silongga, may lang pamati. Asyong Silongga, thank you, Gid, no? And Edith Biasca, may lang monitor. Live from Tokyo, Japan. Salamat, Gid, Edith Biasca. Kamusta ka dra, iha? Kay Kagawad Imbong Jocampo, may lang monitor sa Maaw, no? Okay. Kay Lilia Taton, may lang pamati, no? Dira sa Gardenville, kung aga wala tubig, kung magtubod daw Milo Pierre ka-brown. Chocolate ang guaya gali. Ay, perti, no? Chocolate pro higgo na. Lilia Taton, no? Salamat gid sa information. Ayos. Sige, dali gid lang mga ka-aksyon. Standbyan ay matagtapila mga ka-commercials. Balikan talang kamo dugay-dugay ha. Standbyan ay sa makadali mga ka-aksyon. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagservisyo Patas kag balanse Patuod ng mensahe Wala sang ginagampingan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negros anon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagservisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampikan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may daya pagpalanggan Aksyon radyo Bacolod saludo
sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad may lang monitor kay Romy Preta, no? Kay Romy Preta, kay Sugar Spices Alba Honeybee, kag sa mga Aqua Drips employado, no? May lang pamati, no? Sa Aqua Drips employee. Kag kay Suset Alunan, may lang pamati Suset Alunan. Ayos, sige. Katuan tanang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office sa siyudad sang Kabangkalaan nadakpan sa social distancing nagbato pa iya sa kapulisano nakuhaan pa sang illegal nga droga ay pwerte. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Brian Morden sa NOCPO. Aksyon Brian? Good
Rex, nagpangatubang karon sang duha ka kaso ining isa ka 22 anyos nga si Jose Marie Tambukon alias Wang matapos iyang ini siya ang nagbato sa pulis kag naglumpat sa kudal nagpalagyo. Anyways, una nga nadakpan Aksyon Rex dira sa Repolyo Street, Barangay 2, Siyudad sang Kabangkalan sa kaso lang tani o kung pagbayular lang kung tani sa city ordinance nga nagasupak sa physical, wala nag-observe sa physical and social distancing. And then, nang gindala siya sa police station, pag-abot sa police station, ginapamangkot siya abi, saya sining background dira. Gintuklod niya ni ang police officer, and this officer, kag dumalagan, lumpat sa kudal, padulong sa katubuhan. Pinaglinagsanay ini sila dito, kag nagrapulay, nadakpan ini siya. Kag dito, ginutisa na lang siya pagidugang, bilog niya nga lawas, nakuhaan ini siya sa ginapatihan siya buo nga nagabalor sang 20,400 pesos. Kag subungman, duha ka patalom, kag improvise shooter Aksyon Rex. Ini siya karon nagatubang sang kaso sa idalom sa Republic Act 9165 kag ang Article 151 o kon resistance disobedience to person authority ini nasabit iyang persona. Ini siya nagaangkas malakutani ang kasanay sa motor amo lang to pinakasimple tani nga kaso kalingkiti ari na dugangan pa. Reported sa barangay CantongNo. So, at 1:25 p.m., ginagawa siya sa asong dito mga polis. Pagkabot dito, ang tao nag-disperse yan. Okay. Pero may mga haraya, wala sugatak pa lang, halin dito sa Bulangan. So, ini ang atang suspect na to, si Tambukon, si Jose Marie Tambukon. Ayos, buwangan siya, drug personality niya natin actually. Ang kasana, hindi sila sa iyo. So, siya, ipanawa sa mga police, kasi long story short, tinadala din sa stasyon kay for violation of social distancing, pinag-aangkat kanay sa pagdungang dito pa lang. So, sa aling na sa stasyon, hindi na namin siya nag-record, kaya ako na mga SOP, ako na nag-violate sa social distancing, kaya document pa din natin. Tagaan sa penalty, kung ano yung penalty, kung ano sila community work, or kung ano sila pay sa fine. Okay. So, samtang isang nakaputi na document pa lang siya yan, dalaga na niya siya nagpinupat niya sa mga kudal. Ang police, may nagsanay na natabo. So, from the long story short, natakpan ini doon sa stiktado sa may tubuhan sa ilang manahon sa kampo kasi Aksyon Rex, sa mga palayag ni Police Lieutenant Colonel Mary Rosal V. Pico ang head sang Kabangkalan PNP. Drug personality, pa ini siya gali, gina-monitor man sang kapulisan Aksyon Rex. Balita sa Dokpo, Aksyon Brian mo din nag-una sa balita ng Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mahala nga pagpamati kay Virgo September kag kay OTTG Christine Taxi idi Reka Ford ga monitor sa sining mga inoras. Life Extension Vitamin D3 anay ho. Amon siyang nag-suplemento sang vitamin D nga magka
Kantuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office anay siman nagmagapangatubang sang patong-patong nga kaso angot sa pagdala sang armas lutang matapos nga madakpan sang kapulisan. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Oh yes, Aksyon Rex. Rino Kanto. Ayo di purma. Daw garagamak ba? Ano mo na ang dirigir sa barangay Jess nga nag... Way pagaling ka lokso to guro. Ara na guro wala pa kasugod to. May kasugod. Si kay Sergio Marie Vargas na, sir. Sige, na panyaganay, no? Ayo di purma. Pasak kaya kami di binayang Aksyon Rex sa amphibian mo dati. Testingan tabi ko na na magsakay sa amphibian dra. Sakay ka man lang pos mo na ng delikado na magkupos kung doon magsakay, no? Hindi siya maka-operate mayo ba Aksyon Rex? Laban Sergio Marie Vargas ti suki na sang BBB program, no? Gani man ara sa subong Timotimo gapahunay-hunay man siguro sigurado ko po ni oras ti bago sa katapos na panyaga Aksyon Rex, no? Kuha siya tunaw kay sigurado ko makadto man ato sa sakwan sa barangay GSA o sa barangay Gani survey paguro na kay do amo na ni guro do first week na siguro ni masugod sila. Ini kini nga si Managid, makali na siya da. Ito damo kalalihon na mga balas, bato, basura. Laban tanan na kalalihon nila. Pati ang kwanda, no? Ayo di purma. Hindi na mapag-imit lang na. Basta tanan na. Tanan makali na siya, no? Kag maglulutaw, no? Sa tubig, Aksyon Rex, no? Musta rin si Kwan Man, si Kagawad Jofred Man? Buta, pula na ka. Always lang ka pabatsyag. Musta ka dawad? Kay Kapitan Jofreda, kamusta da? Kapitan Chad Feria. Kapitan Chad Feria, Kagawad Jofred sa Panta. Musta da, no? Okay lang. Okay. Ayo di purma. Mayo ko si Joseph ka Chua kag si Manuel ko kay always na sila ya. Always na sila nga nagpamati sa why nag-absent mo? Why nag-absent sa BBB program Laban. So amo na mga maayo nga tawo, no? Okay. Sige. Okay, natapos ng bulan. Pebrero na sa buwan. Pebrero na, no? Oh yes, Aksyon Rex. Kadasid lang Pebrero 1. Oo, ini ko gada basi may mga arak manggata mapaabot, no? Ayo di purma. May lang pagpamati kay Doc Ramil Oya. Sa tupay ko di ka, patay ang pang-dilap-dilap. Ginapabot siya ba na mo? Ali pa rin sang naghihintay kasi mana, di ba sa badobla to mo? Niya ito kadugay, pahawal ko kasi sinabla kayo sa bado na sa bungo, bas Domingo na ikaw lang tulad kini siya? Tulat kini siya. Di na pagmunawa kay Gabarliro ng pinsarya. Sa akong panagitlo. Dala na presa para gitlo na. Ang dami lang ang postisyo pa siya ba sa panagitlo. Ilain mo tulon. Ko siya kamula Aksyon Albina, no? Amo na mga ginapaabot na to, no? At kasi nga mga binula, magkaguginawa naman ta. Nagligat to ang imana to. Sige na, pasaligo to ito hulingon ta. Laban Kung isa kung wala ka kung sang hope, gaway ka sang kayuhan, no? So, if there is hope, there is kayuhan. Ate, okay. So, always hope lang ta, no? Hindi na tamag, maiti. Ayo di purma. Hindi ko magpilip ka. Sigurado na niya. Sigurado na niya si Mana may alat na, no? Ba daw piho ba? Si Inday Marnie. Ay, happy birthday kay Miles Gilly. Birthday ni Inday Miles Subong. Hindi gid magwantang pagkaon diyo. Nag-aarian ako ani kay ko tulok lang ko sa pagkaon sa lamisa. Tulok lang ko sa masinulubon do hindi na magsulot. Kuha na gid lang gid. Pakarunan ta naman niya. Magdulom-dulom la, no? Ayo di purma. Magdulom-dulom. Grabe ang preparasyon ni Miles ni. At wag ni klitso niyang iyagin order niya man. Duwa guro Sili ko na siya ko isa ka bilog ni kay guro na siya to digin duwa gid. Ginduwa ya. Masinde Miles nga.
No. Puso di tara di pataas ang... Ayun di purma. Iba yun ka jita-jita na. Yato doon ay pa-order ka Ritson. Gani man. Ay, oo nga pangabuhi ni nga. Ti ano ni nga naisiman eh? Ate, ano ni sigurado, gid patong-patong ni nga kasong atubangon Ano ni... ni sao? Plitzer Lim daw, Chinese, mga ning plido niyo. Ano to pilido ya? Lim. Lim? Oo, Plitzer Lim, 41 years old. Taga-kuha niya, taga-barangay Takuling daw. Sa may Royal Palm Subdivision, tabla. Muna siya nakuha ang kahapon sa 45, tabla, nga at may totally terohon to si Joel de la Cruz, nga kaingo jaman, Aksyon Rex. Actually, ning si Joel de la Cruz, ni kag si Plitzer Lim, ni may balana, nanimo. Hapon sa aga sumalangay ginang na sining banas ti amo to nga may mga hinabuyan na istorya blang ato di amo ti mansig react na sila di si Pritchard ni madali ning gun gani 45 caliber pistol niyo pero niya ni tanang isa ni galing kay may lang swerte kay ara man si Danilo Casiano sa moto makakita nga may gun si Lim gin agaw ni Aksyon Rex in fact ang lupok pa rin gani mo man nga swerte kay wala pa sa may naigo amo to nga dugay nakahatag ni Itulapangon sa Station 6 gin pa dispatch ni Captain Leo Stupa ang iya sila nga mga mente dito na dakpan gid ini si Pritchard Lim ni ang iya armas may lisensya pero ang problema ya kay waay sa permit to carry firearms outside residence yang kaso yan illegal possession of firearms kasong prostrated homicide kasong alarm and scandal kag kasong grave threat action. Next, tigil na prepara ni Subungo sa station number 6 ni Captain Istupa ang ini nga kaso. Yaring hepe sa station number 6 sa interview sa Aksyon Radio. Ang tuning suspect nga identified nato na si Sister Lim sang Real Council Division para kita ko Bacolod City nga nakuha nato ni isang armas saan sa kaso in violation sa RA 10591 kada may-ari man ng mga ibang na case na complainant pag hindi siya actionary amo ang procedure long time alam sandal kada grade set amo ni gina-prepare sa ato nga investigator on case para sa filing sa kaso ni against ni sa aton nga nadakpan. So, yung mga balay, malamig sila actionary. Galing lang, may mga pag-sinagtanay, kada nga ito niya nadakpan, mayari na siya license to firearms actionary. So, galing lang, wala na siya permit to carry firearms outside residence. Among siya na sigayan, tigil natin actionary kung nakuha nila mga dokumento yan. Ito po actionary, aris sa police station 6, waiting for filing of case ni siya ni. Kada by this day, makasigayin ko siguro actionary na mafiling siya before the city prosecutor's office. Aksyon Rex, si Police Captain Leo Estopa ang hepe sang Police Station number 6. Ang inyong aksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric magbabalag report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid aksyon ni Eric Magbanwa kay Hilin Berondo da may lang pagpamati kag sa tanan nga PGBI Rescue Group sa Bacolod may lang pagpamati no kag kay kagawad Imbong Jocampo ara na siya monitor no kay na pa ni siya nag-monitor no. May lang pagpamati man dira sa syudad sang Himamaylan kay Kapitan Patrick Vallejera. May lang pagpamati Kap Patrick Vallejera sang Barangay 1, syudad sang Himamaylan. Kamustang Himamaylan, Subong? Daligid lang sa mga kaaksyon ta ha. Standby anay Aksyon Roger, Aksyon Percival Villamor. Ini may kang tanan sa yari ng pinakabag-oho, ako ning importante. Kag pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo pa. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay.
Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team. Kantuan tanang balita ni Aksyon Rodrigo Tib sa syudad naman sang Cadiz sa Gay Escalante. Ini may kang tanan sa sining 21 anyos nga lalaki pilason matapos nga ginbuno. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Rodrigo Tib, Jer. Aksyon Rex pilason ang 21 anyos nga lalaki matapos ginbuno ini sa kutsilyo. Ang suspect ron ang detinado naman sa bayan ng Cali City PNP. Natabo ang insidente mga 10:30 takna kagabigid lamang sa bayan sa Hacienda Valencia, Barangay Burgos, sining siyudad San Cadiz. Ang biktima gikilala kay Vincent Agusita y de Gracia, sa nasilya 21 anyos, kag-residente man sa among lugar. So sa report na ang suspect gikilala naman kay Roger Deriada Idibo, 57 anyos ng edad, kag isa ka laborer man sa kamong hacienda. Ang gilayan man nga nadakop sa makatapos sa barangay Talod sang mag-responder ang barangay Talod sang barangay Burgos. Gindala si Vincent Agusita sa bayan sang Cali City Emergency Clinic kag gidapatan sa nagikaw nga pagbulong matapos nga siya ang may pilas sa iya sining dugang-tuga sa pagbuno. Sunod sa kay Dr. Camel Linesman at tinig physician, inigid man malubha ang iya sining igo. Kag ginpakamayo nga inisya ang outpatient lamang bangod kay masyado kamudlay kung magpunong pagid dira sa bulungan bangod man sinikaron sa nga pandemic. Ang kaso ginaulat-ulat pa nga mapasaka subong adlaw kung mag-coordinate man ang pamilya ni Vincent o kung ni mismo ang biktima nga si Vincent Agusita agod ma-file sang kaso. Ang suspect ginaimbestigahan pa sa kapulisan ano ginabandala mga rason kung nga ang natabo ang amo nga pagbinot anay. Report gikan sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gutib kay Inday Blasa may lang pagpamati kag Cathy Bear, no? Cathy Bear. Kay birthday ko, no? Happy 49th birthday sa sister Mary Chris Arquillo sang Barangay Araal, La Carlota. Ayos! Katuan tanang balita ni Aksyon na Percival Villamorho sa Banwa sang La Castillana. Anak patay matapos ginlutang sang iya kaugalingon nga amay sa Banwa sang La Castillana. Yari ang countdown sining balita upod na kay Aksyon na Percival Villamor Pers. Yes, Aksyon Rex, ang La Castillana Police Station nakabaton sa tawag halin sa cellphone sa isa ka residente mga alas 4:30 sa hapon. January 31, 2021 nga may isa ka shooting incident dito sa may kabagnaan La Castillana, Negros Occidental. Ang kalayon sa Police Station Aksyon Rex nadalagan sa 20 kilometers ang kalayon sa among insidente. So ang shooting incident dire kilala dire ang biktima nga si Romulo Roto Jr. A.R. Monyo. Bata man ni isang suspect kag ini siya 25 anyos kag isa laborer, residente man sa sitio Paho, Barangay Kabagnaan, La Castillana, Negros Occidental. Kag ang suspect dire kilala naman sa kay Romulo Roto Sr. ka lakat 56 anyos kag kaguluyo man sa sitio Paho, Barangay Kabagnaan,
La Castellana, Negros Occidental. Sunod sa pag-investigar sa si Rex ang nahulong sa kwarta company direct sa isa sa suspetsado, no? Ang sa biktima, Aksyon na Rex, balibad din kag nagkumusyon sila, kag nag-inalisay, kag nagpuba iya binangon ini ang ini mag-utot, kag ruto, kag si ruto na Rex, no? Kag dire nagkuha ang isa ka suspect sang buga-buga o kung ini ang ginatakargahan sang alkohol kag balahan, kag gintiro ini ang biktima sang buga kag naigo ini sa ulo. Aksyon Rex kag natumba ini kag gindalaman sa district hospital o kung sa hospital Aksyon Rex kag deklara sa aton attending physician nga dead on arrival, no? Suno sa aton kapulisan ini may nakuha sa among eksena ang isa ka binangon nga nagalaba sa 28 ka pulgada nga alin sa uliatan kag sa punta kag ang isa ka improvised gas operated rifle ginakilala naton nga buga-buga Aksyon Rex. Karon ini ang sustento ara karon sa custodial facility Castellana Police Station kag nagapawayway dira Aksyon Rex, no? Amo ini ang nakuha naton nga balita gikan diri sa La Castellana PNP. Ang inyo ka Aksyon Tersimbal Villamor, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpangunak ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong nakaintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad gaga sa liwat sa aton sining nga Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad pasensya ginaway ta malabutan na pabuasan ta ini mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Nagagda na kita sa masunod ng programang This Is My Life. Sunod na sa dili ginamang madugay upod na kay Aksyon Walma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon. Rex Cantong mayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. That's the way of the cloud. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.